Western Visayas, nakalista na sa duwa ka kaso sang COVID-19. Ang una nga kaso ang estable na ang kondisyon, apang ang ika-duha naman ang kritikal sa gihapon sa ospital. Samtang naglabot na sa Masobra 31,000 ang persons under monitoring sa bugos ng rehiyon. Yaring balita ang gintutukan ni Daryl Marisa Sarmiento. Ginpahayag sang Department of Health Region 6 nga ready for discharge na ang unang kaso sa COVID-19 sa rehiyon nga gikan sa Bacolod City. Apang kritikal sa gihapon ang kondisyon sang ika-duha nga nagpositibo nga isa ka 65 anyos nga lalaki gikan sa Gimbal, Iloilo. Wala ini sang travel history, apang na-expose sa iya himata nga gikan sa Japan. So yun siya nga mga patient na admitted sa isa ka health facility dito city na from Gimbal, Iloilo, currently unstable ang condition. And at the same time, ma-fit ara pa sa kritikal ng sitwasyon. Estable naman ang kondisyon sang asawa sang COVID-19 positive patient. Ginahulat pa sa karon ang laboratory results sang iya specimen sample. Sa 32 ka ginpadala nga specimen for laboratory confirmations ang nagligad nga semana, 29 na ang nagnegatibo sa COVID-19. Base sa ginpagwa nga records sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, may 43 pa ka resulta ang pending sa karon. 161 naman ang kabilugan nga numero sang patients under investigation. Sa 63 ang padayon nga na-admit, sa 61 ang gin-discharge kag 33 ang outpatient. Nagdangat naman sa 31,860 ang persons under monitoring sa rehiyon. May pinakadamo nga lista ang Iloilo Province nga masobra sa 8,000. Sunod sa DOH, apisar madamo na sang testing kits nga ginatunar sa syudad sang Iloilo. Hindi sa gihapon basta-basta mangin isa ka testing center ang isa ka ospital tungod. We cannot be that possible as of now, ma'am, no, because ang aton nga health facility structure, personnel capacity, malaw din niya nga training nga ginakinahanglan. Malaban naman ang Pila sa Rojas City Health Office agud magkuha sang health certificate. Ginapahayag nga ginpabayad sang tig 50 pesos ang residente agud makakuha sang nasambit nga certification. Ginpaidalum naman sa enhanced community quarantine ng probinsya sang Aklan. Bangod sini, mas istrikto na nga ipatuman ang home quarantine agud malikawan ang posible paglaptas sang virus. Daryl Marisa Sarmiento, One Western Visayas.